Hi! Kamusta ka mo tanan? Ang ngalan ko si Adrian, mastoryahanay naman kita parte sa pahamot. Hindi nga pahamot nga luya ko istorya sa inyo subong tawag siya Vulgari Man Black Cologne for Men. Iyan ni siya ni Vulgari. Panlalaki ni siya pero kung luyag mo siya suksukon, bahala ka pag gusto ka. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali, presko nga oriental nga duilimnon na amo na siya konsimutan. Angay siya sa katamtaman nga panahon. Ang temperatura nga para siya is between 60 to 80 degrees Fahrenheit o kung 16 to 27 degrees Celsius. Ano ang iyang mga nota? For the top, we have rum, citruses, kag green notes na amo ng ram nga do ilimnon ko simutan. Kag may mga citrus siya, wala ginlista kung ano, basta may pagka-aslom siya. Tapos green notes, berde nga hamot. Na for the mid, we have orange blossom kag tuberose. Na may tuberose na puti nga bulak na no. Kag for the base, we have amber, benzoin, sandalwood kag musk na ang amber gahatag siya pagkainit. Tapos may benzoin, kapahumok sing pahamot, kag sandalwood, nang amo na siyang oriental nga kahoy nga masimutan mo. Kabay pa nga namiat ka mo sini nga pahamot, kag kung may iba pa ka mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa naman, bye-bye!